Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. 3 ka mga bangkay sa mga napatay sa Tuboso encounter ang natalana nga ipakalkal sang mga pamilya. So sa pamilya, napadala ang bangkay sa lain na pamilya. May 3 na ka mga pamilya ang nagpangabay sa Commission on Human Rights nga ipakalkal ang bangkay sang ilang mga himata nga napatay sa natabo nga engkwentro sa barangay Salamangka sa Banwa sang Tuboso. Suno sa kay Commission on Human Rights Commissioner Beda Epres nga nagpangabay ang mga pamilya matapos dagwa ang resulta sa examination sa pathologist nga si Raquel Fortun kung sa diin may isa ka bangkay nga ginpadala sa lain nga pamilya. Sa ila investigasyon, sala nga bangkay ang ginpadala sa pamilya ni Errol Wendell katapos ang union nga ng mga manggagawa sa agrikultura nga nakip sa Tuboso 19. Bangod sini, nag-request na ang pamilya ni Errol nga ipa-exhume ang iyang bangkay agud ilang ma-identify kung ni matagid man ini nila. Kasubong sini, nag-request man sang exhumation ang pamilya ni Labsky Enostasyon nga taga sitio Tinabawan, Barangay Bug-ang, Tuboso, kag Joros Karamihan nga taga Don Salvador Benedicto. Sa karon, ginaulat na lang sa CHR ang clearance gikan sa Tuboso Municipal Health Office agud mapatuman nila ang exhumation nga ginpangabay sang 3 ka pamilya. Kung tigayon nga makalkal ang mga bangkay, magapadulong sa probinsya ang 2 ka mga doktor sa CHR kag 3 sini ka mga investigador agud matumod kung eksakto ang pag-identify sa mga militar sa mga bangkay. Gibang pa ni Epres, yara na sa 50% ang ilang ginapatigayon nga fact-finding sa encounter site. Luyag nila nga ma-interview ang mga residente sa lugar agud matumod ang kamatuoran sa likod sang encounter kag kung sibilyan gid man ang anom sa mga casualties nga ginapanindugan sa mga human rights advocates kag groups. Nagapanindugan ng Armed Forces of the Philippines nga armado ang tanan nga mga napatay sa enkwentro sa ginpatigayon nga press conference kay nasang aga. Dugang pa sang Army, high-powered firearms pa ang bitbit sa mga napatay. Ang mga rebelde suno sa ila ang may paglapas man sa international humanitarian law bangod may mga upod sila nga mga menor de edad. The reason of our investigation is meron po kasing mga conflicting claims as to the personalities ng mga namatay. Sinasabi ng iba that there are 6 civilians na na-involved dito. And that is very important na ma-highlight or malaman natin kung yung totoong pagkakakilanlan, the real identity. Because if ma-establish natin na meron po talagang involved na civilians, then that is a clear violation of the international humanitarian law. So, ongoing pa po yung investigation. Ang purpose po talaga is to interview the people from the locality, especially dun sa mga barangays na dinaanan, para ma-establish ang civilians nga po ba talaga yung 6 na. The presence of these firearms and combat-related equipment indicates that the individuals involved were armed and capable of engaging in hostilities. There are possible violations of the international humanitarian law for the recruitment or the use of minors in armed conflict. Overall, the Tuboso encounter is a sustained counter-insurgency armed engagement involving members of the CTG supported by physical evidence and witness statements.